kausas sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang, mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo, alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo
Kampo Tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang Tigululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang Tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tigululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multipurpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Pag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday,
for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysayan ni Jamaica nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kasubong sang ulan. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. I have loved you. Bisan paano, hindi pa man siguro ulihi ang tanan para matadlong kong akong sala. Anong mabuli ko nung? Sa kaimtangan ko, wala. Tungkol kay balo ako. Nga hindi ako pag-untatan sang sindikato. Kag tungod sina, ihanda ko na ang kaugalingon ko sa pagbato sa ila. Anong buot mo silingon, Sam? Hindi ko na sila mapalagyuhan. Hindi na ako manago. Sa baylo, ato bangon ko na sila. Nagbuang ka na bala? Pader ang banggoon mo nga isahanon? Hindi man ako mag-isahan nun. Mangayo ako sa bulig sa media. Sam? Nung Samuel? Oo, Delmo. Isugid ko na ang bahin sa sindikato. Kaya sa mga mataas na opisyal sa gobyerno nga ara sa likod sini. Hindi basta-basta ang buhaton mo kag ang kaso mo nung. Di kay bala ko, Delmo. Apang parehas ang ginsiling ko. Ginhanda ko na ang kaugalingon ko. Kagina ang rason ko nga agin pakadto ko ikaw diri. Gusto ko nga samtang nagapakigbato ako. Ikaw anay bahala kay Jamaica. Hindi sa dapat maumid sa gamungay ni. Labaw sa tanan. Hindi dapat nga mabutang sa katalagman ng yakabuhi. Gani, Maika, gusto ko nga mag-upod ka kay Delmo. Hindi ako magupod sa iya, Samuel. Hindi ko ikaw pagbayaan. Maika, sa subong nga panahon, kalimtan anay naton ang emosyon naton. Mas madali para sa ako nga mag-atubang sa ila kung isahanon lang ako. Tungod wala ko sang kabalakan nga maumid pa. Kaya kung matabuin na, hindi ko mapatawad ang akong kaugalingon. Gani kung tani, mahangpan mo ako, mahal ko. Kung pwede lang, hindi ko gani ikaw pagbayaan, Sam. Oh, buhato na to nini. Buhato na to nini. Tungod para man ini sa aton. Para ini sa boss damlag sa aton pagigug mga tuwa. Sam? Bayai ako. At pangako, kung matapos ng tanan niya ini, mapakasal na kita. Kag masugod kita sa pagtukod sa pamilya. Apag sa subong, magupod ka lang anay kay Delmo, ha? Siya anay ang bahala sa imo. Babae lang nung Samuel. Hindi ko pagbabayan si Jamaica. Salamat kay Delmo, ha? Saligan ko ina. Tata. Uus, tunay na. Hindi ka na mag-ibi. Anay ka. Pairan nato ng mga luha mo sa mata, ha?
Paminsara lang. Madali na lang ang tigululan. Kaya kung maghulaw ini, makakita ka naman sa balangaw. Hindi ba na? Hindi ba na nagkakalingaw ka sang balangaw? Nalingaw ka magtulok sa ila? Lantawa lang ang balangaw. Kag pinsaron mo nga ara ako sa luyo mo. Pinsaron mo ako. Samtang isa-isa mo nga ginasambit ang iyakulor. Apang ang tibod nga puno sa bulawan sa punta sa balangaw. Kalimtina. Sam! Pilit ko ini nga ginpangita. Para sa imo, Maika. Apang natukiban ko gali sa malambot ko ng punta sa balangaw. Nga hindi magali bulawan ang unod sini. Kundi peke nga bulawan. Nga bisan sa junk shop ni Delmo, hindi na mabaton. Sige na. Gusto na yun. Sige na, imusa ng mga dala mo para makalakad na kamo ni Delmo. Ba? May nagdulog na salakyan sa atubang sang balay? Uy, kay Delmo man ina. O ara, may nanaog. Si Jamaica? Siya ina! Ari gali siya! Ay, Maika! Mike! Subong na hadlok sa kamatayon. Makikita ako sa kilala ko nga taga-media. Sa iya ko ibuyagyag ang mga opisyalis ng gobyerno nga ara sa mataas sa posisyon, nga ara sa likod sa sindikato sang droga, pilagi ka matagas nga opisyal sa gobyernong protektor sini. Gani bahala na. Ginapistahan sa medyang ekspose ni nung Samuel. Kagtungod delikadong kabuhi niya, ginpaidalom siya sa Witness Protection Program sang Department of Justice para sa seguridad niya. Kabisan pamilya, wala ginapasugtan niya magbisita sa iya. Sobragid ang kabalaka ko sa iya, Delmo. Subong pa bala kita mabalaka. May kasanagan ang ginsuguran niya nga kausa. Labaw sa tanan, kadampig niyang gobyerno. Yan, bisan ipaagi pa sa korte,
Hindi na siya mabilanggo. Tungod sang ginhimo niya nga pagbuyagyag sa mga garok, nga ginabuhat sa mga tao nga may mataas nga posisyon sa gobyerno. Inagid ay hanang matabo, Delmo. Oo, Jam. Yan ipahamtang ang buot mo. Kay madali na lang nga magbutlak ang adlaw para sa inyong aduhan ninong Samuel. Kag kung magtawhay ng tanan, makapakasal na kamo. Kaya mo gali nang madugay na niya nga handom. Dapat lang, no? Kay ginadala ko ng amon mangin anak. Jamaica? Oo, Delmo. Nagabusong ako. Masulod na ini sa 3 ka bulan. Ginlikom ko lang inigani sa iya eh. Bisan pa nga, nagaupod kami. Kagmahangpan man niya guro ako ah. Ikaw gani, hindi siya gusto nga maumid ka. Ang anghel pa nga inaayhan? Apang Delmo, nalangkag na gid ako nga makaangko na ko sang anak. Makaangko na sang bunga ang amon paghigugma. Gani likom sa iya, ginuntat ko ang pag-inom sang pills nga ginapadumdum niya sa akon permi. Bahala na lang ah. Maakig na siya kung maakig ah. Hindi siya makig. Sa baylo, igakalipay niya ina. Sino man abing lalaki nga hindi gusto ng mga lalaki sang lubos man? Ginbakal ko gid na para sa imo. Oh, ano ina? Paho nga hilaw. Ay wow, salamat ha. Nagpagamo ka pa. Ako ang matungod sang katungdanan ninong Samuel. Nga hindi niya matungdan subong. Salamat gidil mo ha. Pero feeling ko, hindi ko na type ang paho nga hilaw. Kundi ang lumboy naman. Ay, abaw! May ka? Ano ka man? Manamkon ka na gidlang sa lumboy pa ya? Ay gusto mo ang mangin panit sang bata mo? Mangin negra nga artista? Anong mahimo ko nang man? Gusto ko gidi ang lumboy. Sige. Baklan ko na lang ikaw sang lumboy. Ati okay na lang Good luck na lang sa color sa mangin baby mo. Kagkabay nga, hindi na siya magpareho kay Whitney Tyson. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts Mga biyan, sunagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Jamaica, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kasubong sang ulan. Direksyon, Marnie Mungkaw.
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agod malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas sa pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom. Sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree.
Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngagin kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Makailinit nga taong si Rimar ah. Hindi makahangop. Nga nagalikaw ako sa iya. Abi niya kay gwapo siya kung naluyag na ako sa iya. Ay! Sinuayhan ang lalaki nga ginsketch ko dito sa lagun. Naakig siya sa akon. Kag ako, akig man sa iya. Ang dumdum niyo, nagapanilag ako sang hungod sa iya. Wala siya makahibalo nga wala ko paghungda ato. Apang maambong siya nga lalaki. Kagluyag ko nga mapinta ang laragway niya. Kanami pangadaan sang background. Nagabungay ang mga bulak sa pangpang. Kag may mga pispis nga nagalupad sa panganod. Kanami siya tulukon. Nga nagabutwa sa tubig. Kanugon. Nga wala ko siya makilala. Kanugon, gid. Dako pa! Ay! Raymar! Ako matuod. Akong ginahulat mo ay, no? Buyi ako, ah! Ano kaya man? Nagapangibot kaya, haw? Buyi ko! Abi? Ay, hindi! Hindi! Ano ka bala? Buyi ako! Hindi ka magkabalaka. Ipakasal ko ikaw, Aluna. Ipakasal ko dayon ikaw. Buwas makigambal ako sa amay nga ipakasal ko ikaw. Hindi! Ha? Hindi! Hindi ako yung magpakasal sa imo. Kung sa bagay, kahinali lang sini. Apang sa makita ko ikaw, nakaibala ako. Ikaw na ang babae nga para sa akong Aluna. Ikaw gid lang. Hindi. Hindi magpasugot ang akon, amay. Mamatok siya, Rimar. Nakaibalo ako nga mapasugot siya. Bangod mahuyan ang iya angkan. Labi pa kung makaibalo siya nga nakuha ko na ang gusto ko sa imo. Ha? Bisan wala pa kita makasal. Hindi matuod, ina. Wala ko ikaw ginahigugma. Wala, Rimar. Dali. Hindi. Hindi ako paghaksa. Oh, Aluna. Uy, ako. Agoy! May nag-backdoor sa akon? Ma? Oh, oy, ikaw gali, Ma'am Ramona? Kuan, naghambala na lang kami ni Aluna dire. Alona, maghalin ka na. Oo, ma. Ano ang buot silingon si Neremar? Kuan, abi, si Aluna, abi, ginatintar gini ako. Kag wala ako makapaumod. Kabalo ka naman, hindi ako maluyag nga silingon nga torpe ako.
Apang samtang ginabuhat ko ina. Iban nga babae ang nagasulod sa akon kay Sipan. Kag ikaw ina, Ramona. Oh? Oo. Nakaibalo ka sina, hindi ba na? Nakaibalo ka. Kunya nga masami ako diri nagkakadto, bangod ina si imo. Hindi ako mapahamtang kung hindi ko ikaw makita eh. Kung hindi makitang imo katahom ngayon na. Oh, Ramona, kung hindi ko ikaw makita, mabuang ako. Ikaw ang ginahigugma ko. Kag hindi si Alona. Ikaw lang. Tanawan ko. Kung hasta diin ang paghigog mga ginasiling mo, Raymar. Dira ka na. Ato na siya. Ang matuod sang una. Si Ramona ang akong ginatarget. Apang sang makita ko si Alona. Sa makita ko si Alona doon naglain ang akong handom. Daw si Alona nang usikan ko sa akong tion. Bangod si Alona. Wala labot nga matahom, hoben pa. Matahom pa siya sa iya iloy. Kagbugtong siya nga manunubli sang manggad ni Mamerto Samson. Ano ba nga ito ng balan party kay Alona? Importante gid bala ina? Importante gid, Mamerto. Kag para ini sa iya pala abuton. Kinahanglan nga ipalayo naton diri sa sulay si Alona. Be, sulay? Ano nga sulay? Kabuot sa aton anak ah. Ina ang pagpati mo, Mamerto. Kag kung hindi kita maghulag dayon, patod na magpahamak siya. Mangin isa siya kababaye nga kaladlawan sang sosyudad. Mahuyan ta sina, Mamerto. Be, hindi ako makahangop sa imo, Ramona. Ang nahibalaan ko nga mabuot ang aton anak. Sang una, mabuot. Apang subong, kay nagapanoigo na siya sang 17 anyos, naglain na siya. Nagbastos na siya. Nangin isa na siya kababaye nga wala sang ginapamensar, kundi ang magpakig-upod sa kabisan sino nga lalaki. Be, ano? Kakaina, naabtan ko siya nga may kaupod nga lalaki sa my garden. Nagahimo sila sang buta nga makahuluya. Be, anong mo silingon? Kag sino ba ng lalaki ngayon? Ambot, wala ako makakilala. Nagdalagan siya sa mag-abot ako eh. Kag hindi lang ang lalaki nga ato ang iya ginapakigkitaan. May ara pa. Kag ipakita ko sa imong ebidensya. Be, ano nga ebidensya? Ebidensya nga ang aton anak isa ka malain nga babae. Ano siling mo? Oo. Madali lang ha. May kuhaon na ako. Ari Mamerto, ari ang sketch ho. Amo ining pamatuon nga ang aton anak, isa ka malain nga babayi. Hindi ako makahangop sa imo, Ramona. Ano gin balagara sa sketch ngayon na? Oh, ari ho. Oh, tanawa ba na? Tanawa ini. Be, drawing man ini sa isa ka lalaki nga
Mublas pa kay Adan ang lalaki nga ina. Kag sino ini siya? Ha? Kag nga may drawing amo sini si Alona. Isa ina sa mga lalaki nga ginatabo ni Alona, Mamerto. Ang aton anak, isa ka manyak. Be, ano? Oo. Kag sa hindi ako makapati si ni Mamerto. Kag abi mo, nagbatsyag ako sang tuman niya kalisod. Tungod, bugtong naton nga anak, isa gali ka manyak. Hamak mo ina. Oh, Mamerto, mapatay ako sini sa kahuya. Mapatay ako sa kahuya. Kag nakahibalo ka bala kung anong iya ginabuhat? Kung gabi, ginapantasya niya ang mga retrato sa mga lalaki nga ginadrawing niya. Ginapanilagan ko siya. Amo na sinakadalom sa pagkamanyak sang aton anak. Be, Ramona? Oo, Mamerto. Kag nakahibalo ako sina, pangod akong iya iloy eh. Ginapanilagan ko siya. Kag abi mo, nahuya ako. Gani samtang temprano pa, kinahanglan nga mabulong ang balatian niya nga ina. Kag ano? Anong himuon nato na Ramona? Ano? Ipalayo naton siya sa sulay. Ipalayo naton siya sa mga lalaki nga ina. Apag sa ano nga paagi? Ipa-interna naton siya sa kumbento. Be, ipa-interna si Alona sa kumbento? Oo. Amo lang inang paagi, Mamerto. Kag dito, mapalayo siya sa sulay. Mapalayo siya sa mga lalaki. Kag matudloan siya sa mga madre dito sa maayo nga binatasan. Kag mabalik na ang iya nga kabuot. Bangod, malapit na siya liwat sa Diyos eh. Apang hindi siya magpasugot sina eh. Ang aton buhaton, Mamerto, para ina sa iya kaugalingon nga kaayuhan. Kag kitang iya ginikanan. Katungdanan naton nga mapabalik siya sa husto nga banas. Kag amo inang maayo nga pamaagi, Mamerto. Amo lang ina. Sige. Kung ano makapayo, ikaw na may hibalo. Apang kinahanglan nga makapauli sa diri sa ato sa bakasyones. Hindi siya makapauli kung mainterna na siya dito, Mamerto. Dito na niya ihinguyang ang tanan sa iya kabuhi. Kag dito, kinahanglan nga hinulsulan niya ang iya nahimo nga sala. Kag sa pag-abot niya sa edad nga 21, mahimo na siyang makagwa dito. Mahimo na siya makapamatod para sa iya kaugalingon. Mahimo man nga magpabilin siya sa kumbento bilang isa ka maestra dito. O kung hindi gani, masulod na siya sang lubos bilang madre. Amo gali. Oo, Mamerto. Kag sa edad niya nga 21, makahibalo na siya mamatod kung anong iya buhaton. Gani hulato naton ang pag-abot sang iya kaadlawan. Apang nakapatod ako nga sa tion niya ina, nagbago na siya. Hindi na siya manyak. Kag isa na siya kamabuot nga babayi, nga makadiyos, kag makatawo. Kung mo sila saan mo siya pasudlon sa kumbento. Sa labing madali nga panahon, dalon ko siya sa isa ka malayo nga kumbento, nga kita lang nakahibalo kung diin ina. Ma, maluyag mo kuno ako nga mahambal? Oo, Alona. Magpungko ka. May hambalan kita nga importante kaayo. Ano ina, ma? Nakaisahan na mo ni Papa mo nga ipa-interna ka namon sa kumbento. Ano, ma? Ipa-interna ninyo ako sa kumbento? Oo, Alona. Ipa-interna ka namon sa kumbento. Apa nga, ama? Anong sala ko? Ang sala mo, hangol-hangol ka sa lalaki. Ano? Ganiti na.
Agud-ot doon namon ang imo makahuluya nga ginabuhat, Alona. Dalok-dalok ka sa mga lalaki. Pati si Remar, gintinguhaan mo pa nga makasulod sa imot tugalbong. Ma, nagsala ka, Ma. Wala ako magsala. Ginakahuya kong ginhimo mo kay Remar. Makahuluya! Kaguntani, nakuha mo siya kung wala ako nag-abot. Ma, nagsala ka. Nagsala ka, Ma. Wala ako nagsala. Wala ako nagsala. Ha! Kag nga ang pulos drawings ng lalaki ang nakita ko nga ginatago mo sa bag mo? Ha? Mga drawings ng lalaki nga nagahublas. Nakita mo, ina, Ma? Oo! Nakita ko. Kag-abi mo, do sa hindi ako makapati nga makahimo kasi na. Lalaki nga nagauba? Hublas pa kay Adan? Oh, nagapalanindog ang balahibo ko. Kagbangot sina, hindi ka na makapakikita sa mga lalaki. Agod nga hindi ka masulay. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot, sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Micaela, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo! Bombo!